Sa Bacolod City, Negros Occidental, maestro ginpapreso matapos gintudlo nga nagpanghimulo sang isa ka 13 anyos nga estudyante. Maestro nagpanindugan nga may ara sila sang relasyon sa estudyante nga iya tuman gid kapalangga. Yari report. Sa baylo nga sa hulot klasihan, presuhan ang ginsudlan sang 39 anyos nga maestro sa Bacolod City. Ini matapos nga reklamo si Sir sa kaso nga pagpanghimulo sa 13 anyos nga estudyante sa isa ka barangay sa syudad sang Bacolod. Apang depensa ni Sir, may relasyon sila sang incoming grade 8 pupil nga ginatawag nga manang. Dugang pa sini, bisan sa iya propesyon nga maestro, kagang 13 anyos nga estudyante nahulog ang iya buot sa bata nga kaedad lang sa isa sa 3 sini ka mga kabataan. Grabe na tawag nga pressure sa tawag nga gugma sir. Hindi ako makita nga ang gugma gali. Buang kagidya gali sa gugma na ang pagambalan. Labanderang Iloy sang bata kag remedyo general naman ang amay sini. Sa report sa kapulisan, gid-kakibot sang ginikanan nga madamo sang regalo si Sir sa ila bata. Ginahapit sining bata sa ila puluyan bago magpauli sa Talisay City si Sir. Basta gugma na ganun palapit. May ano sa imo kaalam. Bisan ano sa imo ka na maglaygay. Basta gugma sir. Madugay na ginapaabot sa maestro ang tikang sa ginikanan. Agud pamalabagan ang ilang relasyon. Oo, bali ang ining suspitsado, welcome siya sa family. Pero not as a lover or a boyfriend sang bata, sang pamilya. Sunod sa isa ka masaligan nga source, ang asawa sang maestro ang anay man sini estudyante. Di ko gid sa mapungga na amon nga ano. Amon pala tiyagon sir. Sa panigsayon sang biktima, April 4 sang una siya gintuyo nga himusla ni Sir sa CR sang mismo nila nga bulutuan. Ang manghod sang biktima nga nakakita mismo sa iya magulang nga ini wala na sang panapton sa idalom kag ara mismo ang maestro nga nagasampaw. Ginpaidalob na sa medical examination ng estudyante. Pasalig sa maginikanan nga ila kasuhan ng maestro sa kaso nga RA 7610 ukon paglapas sa anti-child abuse law kag anti-rape law. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.